radyo. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon radio. Ikaulog na na'y Samsan ano ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Aksyon Balita, Sunday Edition. Sa aksyon! Last size out sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa balita lokal. Na-record sa siyudad sang Bacolod ang pinakabata nga COVID-19 positive sa bilog nga Western Visayas. Sa ginpagawa sang Department of Health Western Visayas sa COVID-19 Regional Case Bulletin number 129, ang isa ka bulan nga lapsag ang nakatag bilang isa ka repatriated overseas Filipinos kag karon yara na sa facility quarantine sang siyudad sang Bacolod. Kahapon nga adlaw mayara sang 74 ka mabago nga kaso sa COVID-19 sa siyudad sang Bacolod. Na record man sa siyudad ang isa ka napatay bangod sa COVID-19. Ini siya amo ang Western Visayas COVID-19 patient number 972 nga isa ka 75 anyos nga lalaki. Samtang may 5 naman ka COVID-19 positive nga naka-recover gikan sa amo nga balatian. Sa kabilugan nga Region 6 may 130 ka mga panibagong kaso sa COVID-19 kung sa diin nagdangit na sa 656 ang total active cases. Ginkumpirma ni Bacolod City Administrator ang kalabanan sa mga bag-o nga nagpositibo sa COVID-19 mga returning overseas Filipino workers kag locally stranded individuals. Ginako ni ang mayaraman sa community transmission apang jutay gid lamang. Ang tanan nga mga nagpositibo suno kay ang yara sa quarantine facility bangod sa istrikto nga pulisa ang ginapatuman sa karon sa local interagency task force. Suno kay ang wala makapauli sa ila pulian ang mga nagpositibo rason kun nga mas mahapos sa mga otoridad ang contact tracing. Dugang paniang 85 tubtub 90% sa nagpositibo ang asymptomatic kag wala man sa critical cases sa syudad bisan pang admitted sa hospital. Sa impormasyon ni ang duha gid lamang ang makabig nga critical cases
Apang ginklaro sini nga antis pamano at apikan sang balatian may ginasupred na ini nga balatian. Ang pinakabata nga COVID-19 cases sa syudad sang Bacolod karon ay isa ka bulan nga bata nga babaye. Nadugangan naman sang 17 kapanibagong kaso sa COVID-19 ang probinsya sang Negros Occidental. Base sa ginpagwasang Department of Health Western Visayas ng COVID-19 Regional Case Bulletin number 129, pinakabata nga nagpositibo sa COVID-19 sa probinsya sang Negros Occidental ang 8 katuig nga bata nga babae nga residente sa Banwa sang Manapla kag isa ka locally stranded individual. Samtang sa probinsya sang Negros Occidental, 17 naman ang nakarecover. Sa karon ang probinsya sang Negros Occidental ang may 26 na mga aktibong kaso sa COVID-19 kung sa diin 4 diri ang admitted, 2 ang naka-home quarantine kag 20 ang yara sa quarantine facility. Duha naman ka mga persona sa separadong lugar sa Barangay Mansilingan, Siyudad sang Bacolod ang nagpositibo sa COVID-19. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Barangay Kapitan Rodolfo Pico, ginpahayag sini nga ang duha ka mga nagpositibo lunsay makabig nga community transmission. Gin-lockdown ang duha ka mga pulian sa Purok Hillside sa Hulyo 31 kung sa diin 5 ka mga persona ang apektado. Kahapon naman sang hapon gin-sealed off ang isa ka pulian sa Purok Kabugwason kung sa diin apektado ang 7 ka mga persona. Sunod kay Pico ang nagpositibo nga persona sa Purok Kabugwason, isa ka babae nga personnel sa isa ka pribado nga medical clinic sa syudad. Kag mahimo nalatnan sang doktor nga nagatrabaho sa mga clinic nga una nang nagpositibo sa COVID-19. Magasugod na sa maabot nga Lunes, Agosto 3, sukon buwas nga adlaw ang pagbaton sang Land Transportation Office ng LTO sa mga aplikante nga magaproseso sang student permit. Sunod kay LTO 6 spokesperson Riza Otaide, ang batunon lamang sang tanan nga may LTO sites sa Western Visayas sa mga aplikante nga may driving course completion certificates nga gin-issue sang LTO accredited driving schools. Dugang pa ni Otaide ang mga aplikante na lamang nga nakatapos sang 15-hour theoretical driving course sa makuha sang among certificates. Pagpatag ni Otaide ang mga student permits nga gin-issue antes ang Hulyo 1, 2020, ang hindi na kinahanglan pa nga magpaidalom sa 8 ka oras nga practical driving kag theoretical driving course sa pag-apply sang panibagong lisensya kag dugang nga restriction codes. Apang suno sa spokesperson sang LTO 6, nagapadayon pa ang pagpahiangot sang LTO sa mga potential LTO accredited driving schools sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Rason kung nga wala pa sang driving schools sa among lugar nga nagbaton sang enrollees. Last size 3 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa Balita National magnitude 6.1 nga linog nag-igo sa Cabatu City kay inasang kagahon. Madata ang korupsyon sa lokal nga gobyerno pabudlay sa mga telcos. Detalye sa Balita National pagkatapos gid lamang sini. Ang balitang naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa ting balita. Alright, good morning mga ka-aksyon. How are you? Happy Sunday sa tanan naton nga mga ka-aksyon no, nga nagaupod sa aton sa sini nga aga. Good morning lang kay Presidente of course ang Energy Funds Club, Dennis Richard Tibor Roma, kag kay Ray Jantan Villalon. Ibang level siya, may damo rin siya nga na-recruit nga daan. So, may aragin siya sa akon sang duga nga face mask. Charot. Kay Park Roji Dupio, penge skin ni Nana. Ka-very ML, ano ni siya goro? ML addict ni siya goro. Ang Mobile Legends, na pala mga ka-aksyon. Kay Noy Tigalio Guzman, good morning. Tamyo ko lang mga paryente ko dra sa Negros, Tigalio and Guzman family. Thanks, Noy from Coronadal City, South Cotabato. Good morning mga taga Coronadal City. Kay Jose Hehelson Lapine Junio, good morning Aksyon Dorel. Blessed Sunday from Stonehaven sa Granada. Oy, maing aga ha sa tanan niya taga Granada man. Kay Tita Kohana Gacho Peruelo, nagapamati man siya subong. Good morning, Tita Han.
Kaya Sheila Alagos, good morning Aksyon Dorel, kag sa family Alagos, kag Teodoro family, salamat gid. You're welcome gid. Kaya Irene Rihon de Maraye. Good morning Aksyon Radio, happy Sunday. Patamayaw lang ko sa akon papa Edwin Rihon, kay mama Neni kag sa akon pretty baby nga si Shira Isabel sang Barangay Bunga Don Salvador, salamat gid. Okay. Good morning lang sa inyo. Kay, thank you so much. Small thing, Dennis. Basi may maano naman di karon sa ato. Kay, sa akong mangho si Dominador Cabatu. First time nga nakapamati, Dominador Cabatu Jr. sa may Davao. I don't know kung bugtaw na siya or bugtaw pa siya. Duha lang na mong. Kaya Cecil Sarsuelo Binigay, good morning Action Radio, good morning sa imo Miss Dorel, mayong aga sa inyo, ginatamyo ko lang gali. Ang mga pamilya ko dira sa sitio Magahoy, Kahoy, Santol sa Banwasang Binalbagan sa pamilya Sarsuelo, Claveria, Aldea, Regla, kag sa kay lola ko Puka. Papa ko Bian dira sa Magahoy, Kahoy. Madamo gid nga salamat. Ang nagatamyo halin kay Cecil Sarsuelo, I'm watching sa Doha, Qatar. Kaya Eddie Laus, good morning, Aksyon Inday Dorel, gamonitor kami gyapon ni Nana Isabel, diri sa King Town, Victorias, thank you, Gid Action Radio. You're welcome! Kay Helen Guesna, mayong aga, happy Sunday. Kay Cory Vidaha, good morning man, watching from Kuwait. Kay Stuart Libo Ontan, morning Action Dorel, tamyo ako lang, Libo on Pottery, Pottery sa Purok Maninihon. Kay, yes, good morning, dres sa inyo. Kay Jocelyn Ulak, good morning, Action Radio. Kay Joselito Garcia, good morning man. Giona Gion, mayong aga. Glenn Santa Ana. Kay Romulo Kipti Alama, good morning Ma'am Dorel. Happy listening lang sa Villasos family sa La Castellana. Yes, mayong aga dras sa inyo. Kay What's Dorel, mayong aga. Kay Vanessa M. Mayo, Ma'am Vanessa, what's up mga ka-Action Radio Bacolod? Doga vlog ba? Good afternoon Miss Beautiful Action Dorel. Shout out to my husband, Doc Mayo, who's listening right now. Thanks, Miss Doris. Stay safe and God bless. Stay safe man ka mo dira, ma'am. Kaya Gerald Barbasa Servando. Good morning, Action Dorel. Happy Sunday. Patamyo kay Lola Norma. Always gapamati sa ima. Thank you. Hi, Action Dor. Kay Anthony Jones, Tabulong Havilio. Sa inyo. Hi, Action Dor. Good morning. Monitor lang from Barangay Inayawan, Kawayan with Miko Ibanez, Patrick Asierto, Alisa Magbanwa. Thank you. You're welcome. Kay nang Jonah Gumban Ganagana. Good morning, Action Radio. Dorel from Ganaganag family and Gasiliago family. Happy Sunday. Happy Sunday. Kay Martin Aliling. Good morning man. Dra sa may Imos Cavite. Kay Labayan Eduardo Jr. Glenn Santa Ana. Good morning. Jeron Landel Luhan. Good morning, Action Dorel. Greet ko sa family kay sa Barangay Bakong, Bago City, from Malaysia. Kay Ernie Oricor. Good morning from Lubao, Pampanga. Patami lang sa Taga Negros. Okay. Kay Ronnie Miguel. Patami ako sa family Miguel. Gapamati sa inyo programa sa Aklan, kag diri sa Batangas. Good morning man. Kay Jorex Escalabanan. Okay, salamat gid mga ka-aksyon sa inyo nga paupod sa akon sa sini nga aga. So by the way no, luwat na remind aton mga ka-aksyon nga wala pa nag-start ang Sunday lockdown sa mga public markets. Do bali ma-start pa siya close every Sunday sa August 9. So bali next Sunday, yo kita sang calendar. Basta August 9 ma-start ang lockdown every Sunday. Okay, so sige, salamat gid mga ka-aksyon. Stand by for Balita National. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon Aksyon Radio Bacolod.
Aksyon Balita Sunday Edition. Last 6:20 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday Edition. Detalye sa mga balita national. Gintayog sang magnitude 6.1 nga linog ang Maguindanao kagahon sang Domingo, Agosto 2, 2020. Sunod sa Fivox na igo ang sentro sang linog sa kalayoon nga 10 kilometros northwest sang Cabatu City, Launa 9 sang kagahon. May kadalumon ang linog nga 439 kilometros kag tectonic ang origin. Bagod sila na record ang masunod instrumental intensities. Intensity 2 sa Alabel kag Malungon, Sarangani. Intensity 1 sa Tupi, General Santos City kag Coronel City, Kiamba, Sarangani. Siro pa sa Fivox, lauman nga magatuga o kung ang lauman nga magatuga ang pagtayog sang kahalitan kag aftershocks. Natukiba ni Presidente Rodrigo Duterte nga tuman nga korupsyon kag red tape sa mga local government units kung LGUs ang rason kung nga ang magina ang reforma sa mga serbisyo sa telecommunications companies sa Pungsod, Pilipinas. Ini ang nahibaluan ni Duterte matapos ang pagsinapol upod ang Chief Executive Officer sang Globe nga si Ernest Cu. Ginbolgar ni Cu nga kapin 28 tubdog 30 ka mga permits kag tuman kadamo nga balayran ang ginarequire sa mga LGUs sa telecoms antes panugutan nga makapatukod sang tower. Dugang paniko naglabot man sa 8 ka bulan ang proseso sa mga permits. Abiso ni Duterte kay Cu nga direkta nga isugid kay Senator Christopher Bongo, Finance Secretary Carlos Dominguez III, kay Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo, ang mga LGUs nga nagapabudlay sa pagproseso sang permits. May baluan nga sa ikalimang State of the Nation Address o konsona sang Presidente, ginpaandaman ang mga telecommunications company nga kayuhon ang serbisyo tubto-bulan sang Disyembre sini nga tuig 2020. Ginaduso sa isa ka anti-corrupt commissioner nga ipatuman ng capital punishment o silot nga kamatayon sa mga corrupt nga opisyalis sa gobyerno. Sunod kay Commissioner Greco Belhica sang Presidential Anti-Corruption Commission, ang korupsyon ang nagakadapat nga kabigon bilang isa ka heinous crime kung sa diin nagakaangay ang silot nga kamatayon. Nagapati si Belhica nga kinahanglan sa karon ibalik ang silot nga kamatayon para sa mga kaso may kang tanan sa iligal nga droga apang dapat man isunod ang kaangay nga penalidad para sa mga corrupt nga opisyalis ng gobyerno. May baluan nga sa ikalimang State of the Nation Address o konsona ni Presidente Rodrigo Duterte, ginpabutyag sini ang liwat nga pagbalik sang silot nga kamatayon para sa mga krimen nga may angot sa illegal nga droga pinaagi sa lethal injection. Kag sa katapusan nga balita national, natalala nga mag-repatriate ang Pilipinas ang dugang nga 100,000 ka mga Filipinos nga apektado sa COVID-19 pandemic sa masunod nga bulan. Sunod kay Foreign Affairs Secretary Dorel Jr., ilagin realign ang budget sa agensya agud mapapauli ang mga Pilipino nga nadulaan sa trabaho abroad. Dugang pa rin Locsin, ilagin pauntat ang repair sa buildings ng DFA para ibulig ang budget sa repatriation. Palayag pa ni Locsin umpisa sa Pebrero kapin 100,000 na ka mga OFWs ang ilan na repatriate. Last 6:24 Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international kag sports pagkatapos gid lamang sini. Okay, good morning liwat mga ka-aksyon. Sa mga bag-o lang nag-upod sa aton sa sining aga, welcome sa Aksyon Balita Sunday Edition with Aksyon Dorel Cabatu. Anyway, mapadayon lang ko greet sa aton mga ka-aksyon nga nag-pag-greet kaina. Kaya Greg Tabukon Isada, good morning dira sa imo. Kay Christine Menyes Villalobos, may aga-action Dorel, greet ko lang ang iya ko ng husband nga si Jomar Medalio Villalobos kag ang iya duha ka kids nga si Chris Mark kag Chris John Mark. Kag sa tanan niya family Menyes kag Villalobos, salamat gid.
from Barangay Pandanon, DSB. You're welcome. Kay Elizabeth Hulom Barbon, good morning ma'am, diri sa Abada, Sky Bacolod. Yes, kay Pauls JR o kon Junior Babak Duran, good morning dira sa may Kawayan, Duran family kuno dira sa may Kawayan kag Bago City. Kay Roberto Caraballo, good AM Aksyon Dorel, monitor kami din sa Hotoda, Handumanan. Okay, may lang nga pag-monitor. Kay Beth Tumangan, good morning Aksyon Radio, morning Aksyon Dorel. Kag morning man sa Pantilio family, sang Purok Akasya, Barangay Napoles, Bago City. Happy Sunday to all. Kay Lorna Cabales Ilioran, happy and blessed Sunday Aksyon Dorel. Greet ko lang all my family, Cabales and Ilioran family. God bless us all. Kay Bambi Padernal, good morning. Miss Heaven Heaven, mayong aga. Ginsulit to gali kagina ni ni Henry Roquero gali siya. Family Roquero kuno ginatamyaw niya lang dira sa may Roquero kag Bargola family. Okay. Thank you so much kid mga ka-aksyon. Sige. Kaya Lorna Cabales Ilioran, nag-greet ko na. Sige, salamat gid. Kay Matisha Ledesma Salem, good morning sa tanan nga pamilya Salem. Kay Humco Rose Espino Lumanog. Okay, sige, good morning. Seba family. Kay Alrieta Tegihanon. Okay, sige mga ka-action, standby for Balita International kag Sports. Thank you again. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Aksyon Balita, Sunday Edition. Sa Aksyon! Last size 27 Action Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye sa Balita International. Ginpahayag ni United States of America President Donald Trump nga plano sini nga iban ang social media app nga TikTok. Matapos magpalabot sang kabalaka ang pila ka mga otoridad sa US nga mahimo ini nga gamiton para sa ginalegar Chinese intelligence. Sa press conference ginkumpirma ni Trump nga gamiton sini ang emergency economic power agud magpagwa sa executive order nga nagaban sang TikTok sa Estados Unidos. Sunod sa report, naka-impluwensya sa desisyon ni Trump ang resulta sa investigasyon sang US Committee on Foreign Investment. Apang wala ginpahayag ang kaundan sini sa karon kapin 1 bilyon ang nagagamit sang TikTok sa bilog nga kalibutan. Kag sa sports balita, plano sa karon sa Major League Basketball nga ipauntat ang mga hampang bangod sa padang nga pagsaka sang kadamuon sa mga malampang kag staff infected sang virus. Ginpahayag ni MLB Commissioner Rob Manfred nga ilang ginistoryahan nga ang pag-untat sa mga hampang bangod sa madamo nga player ang wala nagasunod sa ginapatuman nga health protocols. Dugang pa ni Manfred nga kung hindi pa mapunggan ang pagtaas ng kaso, ilay pauntat ang mga hampang umpisa masunod nga semana. Last size 29 Action Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Action Balita Sunday Edition karon nga adlaw Domingo Agosto 2, 2020. Salamat gid sa aton mga ka-aksyon nga nagupod sa akong subong nga aga. Kay Zet Alunan, good morning. Kay Zobi Alisoso, hingagawon ko lang ini-greet Hindi ko na pagbasawan na, basta itamyawon ta na lang kamo. Kay Eboy Umambong, Alena Transporto, Momo Moises, Ricardo Hardinazo, kay Boy Tejada, good morning. And sa tanan nga nag-celebrate sa ila kaadlawan, happy birthday. Kag sa nag-celebrate man sa anniversaries, happy anniversary. Stay safe mga ka-aksyon. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio!